Kapit si Senta kamang empleyado sa isang courier service company sa Bacolod City, ginareklamo ang ginapahayag ilegal nga pagbuhin sa ilang sweldo bangod sa mga package nga ginapasuni nagkaladula. Yaring balita nga itong gintutukan, exclusive! 395 pesos ang sweldo ni Bruce Lee kada adlaw bilang isa ka sorter sa package. Kada bulan, masobra 10,000 pesos ang iyang mapauli ang suportahan ng kaugalingon sa Bacolod kag pamilya sa Lakasiliana. Sang damlag lang, ginkakibot sini kag sa iyang makaubdanan ang buhin ng 1,048 pesos sang January 10 kag 901 pesos nga deduction sang January 25. Kung sumahon sa kay Bruce Lee, kapin 180,000 pesos ng mga package nga ginapatihan na dula sa processing ang ginbuhin sa kapin 60 ka mga empleyado. Tani dulaon na tani lang deduction bla na. Away kami kabalo. Ay mga pamilya, may mga bata na kami daan. Mismong ila supervisor ang nagupod sa mga empleyado sa Talatapan sang dole. Agod ni reklamo ang tagdumulahan sang courier sa ilang ginapatihan, illegal nga pagbuhin sa ilang sweldo. Halos ang amon inubrahan sa isa ka semana, makadto lang sa deduction. May proseso na siya dapat, sir, mo hindi kay gulpiada lang nila i-deduct. It's unfair naman na para sa amon. Ang paatag sang kompanya sa grupo, sa tiyon madakpan ang ginapasuni kawatan o kung responsable sa pagadula sang items, ibalik ang ilang kwarta. Apang, wala sang tul-aid ng imbestigasyon nga ginpatigayon kag sa baylo, ginkaltasan ang ilang sweldo. Hindi ni siya kuno makita na mga parcel, pero sa base amon system is ga-depart kami. So hindi man kami pwede mag-depart sa mga parcel kung wala ang actual parcel. Sa official statement, yung ginpadala sang JNT Express, ilagin pahayag nga ginalabot nila ang mga empleyado, agud mapatpat ang mga tikang kag masolusyonan ang ilang reklamo. Samtang, sa text message nga ginpadala sang isa ka operations manager sa ila Bacolod Hub, ginpahayag sini nga nagpatigayo na sila sang meeting kahapon kaupod ang matag reklamo kag ihatag subong adlaw ang ginbuhin sa ila sweldo. Sunod naman sa Dole Negros Occidental, kay nasang aga sa nagpadulong sila sa opisina sang courier service para magpatigayon sa imbestigasyon sa reklamo sa mga empleyado. Nakapayon na sa first conference na ito nagkadtong ilang HR officer. Pagka second conference, wala na nag-abot ang responding party. Kaya mo naging refer natin for inspection ang ilang Senate Resaton. Samtang, nagpasalig naman ang tagpamuno sang GAWA o kung General Alliance of Workers Association nga tutukan ang reklamo sa mga empleyado sa ginapasuni mandatory deduction sa tanan nga sorter tiyon may madula nga package. I believe that the delivery workers are being exploited nowadays simply because it is one of the most profitable business amid the pandemic. Okay. So kung ang Adrian, padayuno nila ang ilan na pagpas ng kaso rather than settle the case in favor of their employer. Opo, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.